Stories, interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian del isa, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline, Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:10. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art tay hupon ini sa Action Brian Morden. Talos nga baga pangalagad sa inyo. Top las 9 media sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Abril 3, 2000 o kon Mayo 3, 2022. Aksyon Hotline. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sining text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba ang mga balita nga dapat atong tutukan sa aton sining nga pagpangalagad? Desisyon 2022 Hotline. May saya kalalaki makaaksyon ang ginluthang kagabi patay dito sa Banwa naman sang Tuboso. Aksyon Hotline. Sa nagligad tong adlaw, barangay Kagawad gin-ambush may lang kay wagid mapuruhan. Aksyon Hotline. Diri sa Bacolod, consultation sa may mga simptomas ang COVID-19, temporaryong ginsaylo sa City Health Office mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Samtang bugas, nagsaka man ang presyo, halin pa nagligad nga simana ang paglaom nga magnubo pero doga padayon. Aksyon Hotline. Daw amo tong galap daw sa social media nga kung magdaog si BBM, himoon 20 pesos ang kilo sang bugas do tayog na. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita, duga nga mga lugar sa pungsod gindeklara nga alert level number 1 kon COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Kag kuano ang dengue mga kaaksyon sa iban nga mga rehiyon, nagsaka man ang kaso, no? Mas damo subong ikumpara sa nagliligad nga mga tinuig. Aksyon Hotline. Kag yaring istorya subong sang komplekto bla ho, ang conflict bla nga statement sang DOH kag Comelec, no? Actually nagligad nga adlaw gin plaster ta naman ni sa aton nga pagpangalagad. Pero kagabi may bag-o naman nga nagwa nga suno sa DOH ang mga close contact sang isa ka COVID patient. Hindi gid pwede dapat magwa kon sa diin sila na isolate dira man sa ila sini nga puluyan. Aksyon Hotline. Ang Comelec may araman sang kaugalingon nga statement nga pwede sila makabutar kay ti way man sang guidelines sa Comelec nga hindi pwede kabutar ang mga kaangay sini. May isolation na polling center man kuno according sa Comelec nga didto sila ibutang mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Do kadelikado no, sinong maga-screen sini sila, may mga screening nimo antes ka makasulod sa antes ka magkasulod sa bulothuan o kundi ka magabuto. Oo, anong plastada sini, no? Kay once gani eleksyon, ang binantayan na hindi basta sa mga butante nga kung sinong butohon. Pero kung COVID-19 ang paghahambalan, di lang ko sigurado, duda lang ko kung paano ini mapagar-abi. Aksyon Hotline. Subong ang mga tawo nagapaminsar. Kaya may ara pa kita sang ginatawag naton mga utod nga may ara gidya sang simptomas sining COVID-19 nga wala magpahospital ang iban. Aksyon Hotline. So damo sa nagapamangkot gyapon. Kagabi hambal sang taga DOH nga may fine tuning pa sila kuno, no? Tisan o ini. May ara na lang kita sang anom kaadlaw ang nabilin kag elections na mga kaaksyon. Amo ning binabantayan pagid sang halos tanan. Kay base ang iban kun hindi tanim masiguro nga balita kun ano gid ang magkalahinabo sini, base ang iban dira hindi magkadto sa buluthuan sa kahadlok nga base may ara sang COVID-19 patient nga nagwa
kag magbuto kag magsimpon to sa linyahanay. Action Hotline. Amo ning aton gid nga dapat tutukan kay hambal naton gani may ara sa mga COVID patient nga wala sang simptoma. Asymptomatic ang tawag sina, no? So ano ka credible, ano ka accurate ang pagbantay sa aton sini nga mga tawo dira sa buluthuan. May mga buluthuan daan nga tuman kadalag ko, no? Porti ka mga lagpad. So paano ini sila i-monitor mga kaksyon? Action Hotline. Kabudlay no, first time ini mo, no? First time ini nga hitabo o naunta si attorney daya. First time ini nahitabo sa istorya sang Pilipinas nga may kaangay sini nga COVID-19 ang panahon sang eleksyon. Action Hotline. Amo ni ang subong nga ginapalitikan sang aton nga DOH kag COMELEC. Kag sa nagligad to ang mga pamangkutanon pagidto paano makabuto ang wala na bakunahan. Tinasolve na naton to nga wala man gina-require gid ang may bakuna o kun waay pwede ka gid kabuto no? Bisan di ka na mag-present gani sang imo sini nga vaccination card. Action Hotline. Basta may kwan ka lang, may face mask ka lang, mas manami pagid ko may face shield ka pagid kay kompleto ang imo sini nga hinganiban. Mga kaksyon, kompleto ang imo sini nga kwan, mas okay gid. Subong ang ginaistorya mga kaksyon, amo naman ini, no? Amo naman ini kon paano ni iplastar sang COMELEC kag sa aton man subong DOH ining nasambit nga problema mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Attorney Roberto Salazar, ang COMELEC officer sang Negros Occidental. Attorney, welcome to Action Radio Bacolod. Good morning. Inis Action Brian Morden. Good morning. Yung programa. Attorney, kagabi ang balita from National palayag sang Department of Health labi na gid si Dr. Francisco Duque III nga kon may COVID patient kag close contact ikaw nung kakagin magwa sa imo sining puluyan agod nga magbuto. Pero sa nagligad hambal man sang COMELEC dito sa National nga may mga isolation facility kita nga dira ipahamtang sa polling center agod i-secure ini sila. Pero sa kalaparon balasang buluthuan kag kadamo sa magbuto, attorney. Ano gid ang istorya sini attorney kay subong pa lang ang aton nga mga butante medyo may katahap sila sa sining statement, attorney. Actually, mato. No nga kung COVID positive kaya maniya hindi ka kagawa sa imo quarantine or isolation. Yes. Haron. Naligid lang. Ato action doors, tawagan tabi sa attorney, maagi tabi sa telephone abe, medyo kanugod gid sang palayag na attorney. Action Hotline. Balikan ta sa attorney Salazar kay gusto tani tapuson subong ang istorya regarding sinig kay porti na ang listahanay subong. Porti ng listahanay subong sa mga botante, ang kamangay, ang pasiktuhanay, sino giblang imo sining mayor, sinong vice mayor mo, o dapat amo ka gini, amo to. Action Hotline. Porti na nga kamangay subong pagkatapos pagabot sa eleksyon di kay mo butog kag pwede naman nga porti nga paligisay na subong sa panahon sang eleksyon mga ka-action ano. Action Hotline. Ay puwerte yati amo pa ni ang mamroblema kapaiya sa adlaw sang eleksyon. Actually ini nga mga hilikoton mga ka-action do simple na gid man lang tani ni sa aton sining Commission on Election mo, no? Why na gid man ni dako tani gid nga problema gid sa ila kay sunado na niya sang COMELEC ang ila sining nga trabaho pila na katuig ang eleksyonan nga naagyan kabalo na nisla sang tanan nga tikang o galing umintra lang ning si COVID-19 mo. Balikan tabi si attorney pasensya gid utod kita attorney ha. Yes, bayan, no? Good morning sa liwat, no? Amo to attorney, no? So, kabalo kita nga ang COMELEC waya sang rules dira or guidelines nga hindi pwede ka buto ang may COVID-19 patient ka or close contact. Pero, attorney, anong mga ideya nga ginahimo subong regarding sini? Well, matuod na, no? Ang inambal sang DOH nga kung COVID positive ka, hindi ka gid pwede ka boto, no? Kay natural, no? Hindi ka makaboto bangod nga ara ka sa isolation, no? Ara ka sa quarantine, and by law you are prevented, no, from going out of that isolation or quarantine facility, no?
Pero sa Comelec naman yung side no, we have established no, in relation to the prevention of infection no, sang COVID-19, we have established in every voting center ang ginatawag naton nga isolation polling place no. But this does not apply no or available to COVID positive persons no. This Okay. applies only no to voters no nga pagsulod no sa voting center medyo mataas ang iyang temperature Mhm. or may COVID-like symptoms. Amo lang na no ang aton protocol sa subong Mhm. pagsulod mo sa voting center may ara da na hamtang nga medical officer who will be in charge of checking no on the body temperature sa mga botante no? So kung wala man niya problema no, kung hindi man niya mataas ang imong body temperature, magambal kita mataas ang aton di ginabantayan ang 37.5 Mhm. and up nga mga body temperature. Mhm. So kung normal lang imo body temperature, diretso ka na imo ya dito sa voters assistance desk kung wala ka pa kabalo sa imo nga presinto. Okay. Kung kabalo ka na, diretso ka to sa imong polling place no. Kung diin nalista ang imong ngalan. Mhm. Pero kung no in the event nga mataas ang body temperature sa katao, well we would give him another chance no, papawayo nga siya nay. Mhm. Kanali epekto lang sang klima no nga medyo nagtaas ang body temperature, i-recheck na kag kung consistent nga mataas siya. Mhm. Iga-turnover ina siya no, i-usher siya pakadto sa aton nga natawag nga isolation polling place no. Mhm. So ang isolation polling place actually hindi man ni kaladlukan no. Hindi man niya kaladlukan gid nga lugar no. Mhm. Kundi ang purpose naton diri is of course no to separate no ang mga tao nga posible Mataas. infected, posible lang niya Mhm. no. At there are reasons man kung nga aga taas ang temperature ng isa ka tao Mhm. no. So one of these of course is other infections no. Tapos COVID. Pero tiga paniguro kita nga siyempre ang mga healthy people dito yan no, ang mga walaya sa mga ginapangbatsag Aha. will not be infected kung may posibilidad ya nga ang cause ng imong pagtaas ang body temperature is COVID no. Mhm. So sa isolation polling place to nasiparar lang nato no. Amo nang purpose tag nasiparar ta lang Mhm. ang normal yang may normal body temperature sa medyo elevated nga body temperature no or sa mga tao nga may mga COVID-like nga symptoms like tiga-ubo kay mo ya no. Ginabarukoy ka, may dry cough ka, naturally hindi ka to pwede isin-responsible. Okay. Pero sa isolation polling place, sa nasilinggo, hindi siya kaladlukan nga lugar, no? It's just a room, no? Or even a makeshift room, kung sa diin, no? Dito ka, no? Pabutaron, no? So, ang obrahon sang tao na, no? Is to sign, no? An authority for the safety protocol officer nga magkuha sang imo balota didto sa imo nga presinto no. Kuha nyo to imo balota, ibalik ya sa imo, butar ka, and at the end of the day no, the election day, ibalik na to sa imo nga regular nga presinto no, kag isid no sang aton nga electoral board sa DCM. So amo lang ng proseso no. Okay. So gina-waive lang nato no ang aton of course ang presence sa dito kay siyempre hindi pwede. Mhm. Kag gina-waive nato ng aton diretso nga mabasa no ang resibo nga hatag sang DCM once nga matapos mo ang pag-feed no sang imo ballot sa DCM. Okay, halin sa isolation polling center, attorney, to the percent nga dito siya naga-vote abi, ano ka secure ang iya sining balota nga na siya dada mag-travel ini, although nga within that area man lang, pero ano ka seguridad ina, attorney, may mga bantay kita dira? Well, of course, yung no, regular performance and duty. Wala man namin ko. Ang aton ng mga electoral boards actually are members of the DepEd, no? Hindi Manila ni pagisugal ang ila nga trabaho so, para sa ibang nga tao.
kaduwa dira ang amo na nga mga balota no will be inside an envelope no silyado ina kagdalon dito sa pakadto pakari no sa imo nga regular nga polling place o konpresinto. Okay. Amo nang ginapaintindi naton kabalo kami mga watchers bala attorney halin sa tagsa-tagsa ka mga kandidato nga tam-an kaalam kung kaisa ang himo sang mga electoral board sa tunda nga husto daw himuan pa sa lain nga istorya kung kulang sa pagpaintindi no. Pero this morning amo na silyado na envelope ina pagsulod to abrihan sang teacher kag igulo sa BCM. I-announce pa na siya no. Damo Even sila. ang receipt no, ang pagbaton kag ang pagguro sina i-announce mo na sa electoral board. No, bauti. nga ari may nabaton kita diri no. Nga baluta halin sa isolation polling place no. Amo ni sila kadamo no. O ari may mga envelope siya silyado ini no ibuksan ta isulod sa BCM. O i-feed naton sa BCM. And well, of course, entitlement na yan sang watchers kay ilan yung trabaho mo no. Ang magbantay no. Kag kung may mga question sila, of course, they can always approach the members of the electoral board no. Para nga i-file ang ilay ang observation. Dito attorney sa may ara sang COVID patient abi or sa mga puloy-an. Diri sa aton sa Negros pagintindi ko do 11 na lang kabilong ang aktibo nga kaso. Ini sila attorney, maybe nagdugang sa trabaho nyo nga pangitaon ni sila anay kundi ini sila kag i-monitor ang mga close contacts nila basi nagwa gid ka nag-vote attorney. Well, actually, hindi na namon trabaho no. Trabaho yes. na iya sa aton nga health authority. Health authority, Kag of course no, kung may COVID positive patient kita, kag may mga close contact kita no, ang pag-imponerya sang lahi no on quarantine ara na no na-lodge sa aton nga mga health authorities. So kami amon niya sa COMELEC, ang amon niya tindiron, ang ara lang niya sa polling voting center. centers naton. Okay, amo man lang amon nga gustoy pabati sa publiko kay nabalang ang iban kadamo gid sa naga pinamangkot attorney. So kami silingko, kami di kamo authority, hiway kami sang abilidad nga magsabat dira abogado sang COMELEC ang aton sini nga pasabtan. Well, actually bayan kadamo sang disinformation sa subong no. Oh yes, especially nga nagahilapit na ang election no. There are actually videos no nga nangin viral na no. Nga tiga-require ko no sang face shield, hindi na matuod no. Ga-require ko no sang vaccination card, hindi man ina matuod no. All you have to bring no mandatory nga mag-wear ka sang imo nga face mask na lang. Yes. Amo nang basic lang nga kinahanglanon naton. Kung willing And as much as possible, kung may ballpen kada nga extra, you can bring your own ballpen. Yes. Para nga kung magpirma ka sa EDCBL, no, imo ya exclusive sa imong ballpen. Correct. But just the same, no, ang COMELEC may ballpen na ang ina-provide sa kada presinto. No. Hindi man kita gusto nga magatag sang added burden sa mga pumuluyo naton nga ti wala ya sang ikasara nga magbakal sang ballpen. So we'll be providing them ballpens no, ti decontaminate lang naton na every after use. Yes. Kabalo ko ining si COVID part na ni subong sang trabaho niya sa COMELEC kung paano talikawan ining si COVID for di nga dugang sa trabaho niya sa inyo sir no sa pagkadamo lang. Well, we have to adapt no just like other agencies of the government kung sabagay dugay na duwa na katuig ning COVID sa atong diri no. And we are just practicing no and we encourage others to practice ang minimum health standards and protocol naton but na. Kung may mga hulugasan na, pang-ugas ka mo da. Kung may alcohol ka mo, pang-alcohol ka mo. Diba? Kung na-require ka mo nga, hindi ka mo tipon nga lapitanay ka mo, dapat hatagan naman sa distansya. Yes, actually, these protocols no are not for us no. This is for these are for our own good. No? Yes. Attorney, pila ka adlaw ang nabilin elections na so far diri sa Negros. Kumusta kita? Ready na kita, way na sang mga kung ano pa nga hilikoton nga maka-problema, attorney. Go ahead. Well, ari na nga aton nga mga machines, no? Of course, hindi pa nato na mabukad. Ang label man lang nang inabasa naton. So kung labeled na yung intended for the clustered precincts, dito nato na to sa i-deliver, no? Amo man ang mga other election paraphernalia and supplies.
sa machine siya, mabalanta kung may nagtalang ng machine siya, kung mabukad ka na dito No, kaya the only instance na mabukad mo ang box ng BCM is on the day of the final testing and sealing, no, which is on May 7. No? So, well, sige daman, no, mag-responde ang COMELEC, no, kaupod sa atong kapulisan, kaya atong UST, kung may mga misdeliveries, no, sa BCM. May gina-establish kita diri subong nga technical hub, no, kung may mga problema kita sa SD cards, ari na diri sa akong opisina, no. This technical hub will be manned by DOST and DICT personnel, no, based on our guidelines. But closely under the supervision, no, of COMELEC personnel. Ang sa ato naman mga ballots, actually our ballots are already with the municipal and the city treasurers. No? Pero just like the BCM, ang ballots natin bilaan, kapuha ni siya. Election day niya, pwede lang buksan. No? But we are trying to verify, no, kung ang mga balota naging deliver natin sa mga municipal and city treasurers. No? Insakto. So ginapatawag na ito ng mga parties, we will try to open ang box na, no, nga makita lang natin kung anong iyang mga ballot IDs. So practically, no, preparado na ang COMELEC security, no, ginatugyan natin na sa atong PNP and the AFP. The matter of security being their expertise, no. Siyempre, we in COMELEC also validate, no. We do not just take anything hook, line, and sinker, no, or as a gospel truth. So, ginatry man nato, no, coordinate, no, nato ng mga partner agencies, para nga mapasiguro nato nga mangin orderly, no, mahilway kag malinong nga atong election sa palabuton nga Lunes sa dason semana. Lapit na gid lang. Sige. With that, attorney, salamat sa mga serbisyo. May aga ka mabuhay ka, attorney. Good luck sa aton. Thank you. Action Hotline. Attorney Roberto Salazar, mga kaksyon, ginklaro talang gid iniya para sigurado bla kay amo na kadamo sa mga utod ta nga nagapinamangkot kon ano gid bla makadtos la to kon hindi. Automatically, kung ikaw COVID patient ka, close contact ka, based iya sa IETF nga rules or guidelines, di ka gidya pwede kagawa kay tinaka home quarantine ka. Action Hotline. Ito mo na abi, no? So at least klaro. Atong mga misinformation according to Attorney Salazar, ginmono taman to. Pwede ka gidya ka face mask gid, no? Dapat pwede ka man ka face shield kung gusto mo. Pero ang gina-require mga kaksyon sang COMELEC, face mask gid lamang. No other than na sina mga kaksyon para may ideya ka mo. Action Hotline. Way abiga sa lalanto kay nagligad to nga si Mana hambal sang COMELEC sa nasyonal. Kung ikaw may gabulubatsyag da abi, na gabulubatsyag ka da, mas nami nga mag face shield kapagid, mag face mask ka, face shield, etc. Timayo man na, may protection man na, hindi man lang para sa imo kundi para pagid sa iban. Action Hotline. Do ay giman bugat na ka mag face shield ka, di bla no? Do hindi giman bugat sa inyo sinikaw galingon para sa sigurado sang taran-taran mga kaksyon. Preparado na kamo para sa May 9 nga 2022 nga elections. Wala na problema, nasabat ng mga pamangkot sa aton sinima kauturan. Action Hotline 2006 going WRD for best public affairs program for radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:32 sa aton sininga pagpangalagad. Sige, while naga-dial sa Action Dorel kabato, Action Hands, itira taanay ara na Action Doors. Itira taanay Action Hands. Itira tanay aton nga mga commercials na while nagadial kita ka Action Doors. Kay Go ahead. This Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod,
kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Lapas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon. Bibi Gregorio Yulo sa poblasyon DSB Raman si hambal ni Javier Balnya, Action Bray agree ko da magdaog si BBM, magdubo ang price ang bugas biskan mag 25 pesos per kilo. Okay gid, no? Si Mario Limiminia, Action Bray, si Doke lang mabuto.
sa may COVID nga ginahambal ya. Si Mario Lim hambal niya natural lang na nga magtaas sa ibang temperature kay kaysa initan damo artist dokya. Kano na lang madumduman nga inang mga rally nga way gina stricto halos way na protocol, no? Si Avelina Segovia nagamonitor sa Bago City, Lito Dayap at si Kim Iriban Araman. Balikan tang iban karon las 8:49 na. Speaking of bugas mga kaksyon, ang presyo sang bugas nagataas man ang hilanat niya, no? Nagtaas man ang presyo pero check taliwat ang merkado kay kadamo man sa nagakululumod na nga daw hindi naging amo ang presyo mga kaksyon. O galing kay ti hindi taman mabasol nga magpataas presyo ining mga nagabaligya bugas. Kay ang presyo sa ginakuhaan nila gataas man. Kay ang nagapatial sa init nagatanom sining humay nga ini, perti man nga kapirdihan ganiyo. Imagine mo na nga ang abono subong 2,500 to 3,000 pesos. Di paano mo na mabawing imo sining pananom nga mga nakaginansya ka man? Pagkadto dito sa Balaligya, adila tapilang kilo subong sang humay, 11 pesos, purega ba, no? Sa pagkabarato sang bakal, pero pag abot sa market, diri na ginabawi ang pagbaligya sa bugas, disgrasya naman ang manugbakal ka bugas. Amo na yati, sa subong nagapapili sang presidente, duway ko kabati anong istorya nila kung mabulig na sa pagtapna sining pagtaas mo sa presyo ng bugasa, no? Kay subong administration ang masaming batian ta importation, no? Once gani magkulang, magtaas presyo, ma-import kita. Kay pagsulod sang import, syempre mabarato ang bugas. Pero kaluluoy naman ang aton nga mga produkto diri. Pero check ta lang patrol sa Metenion Reduction Eden Aboso, check yang merkado mo, partis bugas. Action Eden, good morning. Kung mabusog ka lang tani sang pagpalangga action by wala gid problema. Tibos gonya gimanaya ang imo yung tagipusoon, pero ang tiyan niya daw hindi madalasa na daya sa pagbusog. Pero ang busog subong yang ang busog Action Eden. I'm sorry gid. Subong ang busog gid si Action ano. Pagpalangga kag tiyan, duwa gid. Yes, perfect. Pero amo ni Action by ang ginaistoryahan subong kay ti nagligad to. Nakahambal naman daan nga may pagsaka gid sa presyo sang bugas. Ti area wala ni pwede ang mga negosyante may paaman nga galing nga kumod-kumod magbakal kasi siyempre staple food nimo. Yes. Iska mo kinano makaon gid kanon ang mga tao galing kay tinagadto ta subong sa may Burgos Public Market. Amo ini nga naulo storya totong pila ka mga nagabaligya sa bugas sa bugasan ulo sa higad. Ang ila to ang regular milled rice na local Action Bray 32 pesos ang kilo nga halin sa 30 nagligad nga bulan. Ang pinakamahal nila nga baligyaan ay amo ning premium grade rice imported mga Vietnam bala nga mga bugas 48 pesos. Ang local halin Iloilo abe may 45 pesos Action Bray kag may arasang 44 pesos. So ang hambal to ni Manong Rodel nga isa sa nagabaligya sang bugas ang pinakabarato nga sako subong 1,850 kag may arasang 2,050 pesos mayo na nga klase. Dali kasi hambal niya sa isa ka sako okay na kuno subong 80 pesos ang ila siniga ginansya kay di man na siling 50 kilos gid mo kay may mga resiko pa. Ti hambal niya nagsaka-saka gid man ang presyo kag ga-adjust man sila sa kinilo kag para at least sa mga makaginansya sila sa gyapon kag ang bakul na amo man gyapon Action Bray kay ti amo na ganing hambal naton kinahanglan gid gyapon ginakaon gid gyapon ang bugas 3 times a day pa. Pila ang kada kilo sa Action Eden? Ang iban may piso Action Bray may ara man 2 pesos. Tibugat na mag-amo sa bakal kapulo ka pesos 20 pesos gid saka yan no? No, di bala Action Bray kay ganing kay amo na hambal nila ganing kadamo kuno sa mga nagakumod man bala nga nagsaka ang bugas. Ganing kay alangan kuno nga i-repay nilang presyo to nagligang ni semana kung tani wala na lang sila
nagnegosyo, nagpanghatag na lang sila bukas. Kaya ako Oo. man ang ginaano man Black Sunday sa mga manubuligya. Ngayon, hindi man nga hindi man na sila siling nga pag gusto lang pasaka kay may DTI monitoring man. Aha. Gaupod lang man sila sa saka man sa presyo sang ila kini ginapang bakal man kada sako. Kita ko di Amo man sa ang ginabaligya. kita ko di sa litrato mo may 32 pero ang hitsura niya daw lain color daw pula na nihaw. Ano ni siya? Brown? Do brown nga mga sako tanan ko na usually ginabakal na mga para kuno sa mga ido, mga ginapang damog balanan. Amo nang ti laka lang kambali pero pwede man imam kaunon sang tawo kung kasaho man. Dahil kailaban kuno nga nagabakal amo na action ba mga ginapang damog bala sa ido sa iba nga mga kasapatan. Pero why pagin man niya sang tag 50 ang kilo dira may ara man action Eden? May ara man action ba mga kuha na gid mga import na gid nga mga bugas. Kaya na to nakita kagina mga tag 52. Bao grabe no. Mga bugas, oo. Isa ka kilo na action buy pila na isa ka ang isa ka kilo pila lang nakatawo kakaon. Sa isa ka tigang mga isa ka 2 kilo gorong minimum ginatigang sang tawo, di ba? Correct. May lunch pa, may dinner pa action buy. Unless kung amo na gani mabusog ka sang pagpalangga ya. Nandira ka na lang busgon. Last binagid ko ng sudan mo da abi may ara ka sang sinugbab lang nga salmonite black action Eden tapos bagong nga sukad ang kanon nga inang gaukad-ukad bla. Init pa. Tag duwa ka pinggan iyang imo maubos mo action Eden. Ilis po sa kanon. Totoo na. Kay kung way ka nagid bisudan kun salmonite nga sinugbaw kun ugada, padag-an mo na lang kanon mo kag jutay nga ugada nga pila ka puksi-puksi lang da, gabusog ka puwerte action Eden mo. Iban gani ginasimutan na lang pasapasang uga para makatilaw lang sa baho na lang. Yan action buy. Basta maabot mo lang tion nga ang bugas, ang ugay pakabit ito nga. Kada simhot matimo kanon. Puwerte nga idea. Pero may tingaw kada sa managbaligya. Ari ko kayo action buy sa papayag ni Manong Rodel. 1,850 may haraman 2,030. Amo na pinakabarato 1.8. 1,8 ang pinakabarato. Ano na siya nga quality? Ano na sa ng Iloilo rice. Pero nagsaka yun sir. Nagsaka man no. Pila. Sa isa ka ng per kilo namon ga saka tag piso kada Saan ni sir? Nang ligad pa nga bulan. Ligad pa nga bulan. Pero kamusta ang baklanay sir? Okay man ang baklanay. Sa Japon. Japon. Kinanlan ni Japon. Pero kamo sir makaguluginan siya Japon same Japon ang. Makaginan siya man siya pero hindi gid siling makaginan siya dako kay yung isa dire lang kami ga ginan siya sa kinilo pero sako ang baklanay ti wala kami ginan siya dako tag 80 lang na ang patong sa isak sako kung tingog bakal mo sa May risiko pa. May risiko pa kay ang Iloilo nga bugas ga si 49 lang na sa wala ga 50. Iloilo ni Sir Halin ang mga. Iloilo kag Luzon. Local diya sa atin. Amo na ang Iloilo local. Pero dire sa Negros. Dire sa Negros amo na ang tag 40, ang mga tag 48 ay Vietnam, ag ang 47 Luzon. Mahal gali produktos Negros ba na? Mahal gid action buy kita pila sa bungang kilo sa humay ko sa bong do kita sa nasyado gadugsi gani mo. Grabe no, galing kiti ang produkto sa Negros ang ngalan Vietnam man international ng Japon ang ngalan. May pang Iloilo kay daw Iloilo lang gid dati ngalanan to man Negrosanon no, nano man nga obraton man. Amo lang singitan man sa mga mangunguma nga grabe mapatian nila sa inyo action buy. Kung sa mo na mambutanay din no, mga issue lang. Kung nag-viral ni sa social media. Now, I am pretty sure nga hindi giban ni batuod kung sino himo sini. Na kung dumaog si BBM himo niya 20 pesos yang kilo. Ti do ka imposible naman na katama no. Hindi ta pagpatalangon ang publiko kay mabudlay ina kag kung dumaog karon si BBM kag sukton sa publiko sang 20 pesos ni nga kilo anong isabat ni sang isa kay di man ni magtubang ni sa debate ni. Di action na Eden, hindi ka mo sagi ka pahimo-himo istoryada kay layo ginaiya matabo
Oo, mahimo. For example, himoon mo 20 pesos ang kilo. Di dapat guro atrason taman guro ang presyo sang abono guro tag 500 ang sako kay during that time di amo ginang presyo Action Eden mo. Di ba? Ti amo sina. Yeah. Ti subong ang gasolina ta panubuon tag guro tag 20 man ang kada litro. Ina may matabo gina posible. Pero kung hindi mo ni magiho ang mga fertilizers nga ini kag ang mga sa transport ta, di matabo nga tag 20 pesos ang kilo sang bugas man. O magbululuang na lang gurong taos na Action Hotline. kag ang value sang kwarta subong. Yes, ang value sang kwarta subong Action Eden hindi iya manubo na tuman na kataas Action Eden mo. Ang value sang kwarta, I mean na magambal ka 1,000 ti ang value ya sina didto man na siya natuon kun tapilang presyo sang sako sang bugas. Do mo na abot silingon nato Action Eden. Yes, balance, Action Bright. Galing kay kung kung niya sa Pilipinas, Action ba yung bigado, hindi pala tupong sa gastos ng tao sa isa kanlaw ang per day naman kulang pa. Correct gina, no? Pero sige, salamat Action Eden. Balita alin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Agosto, unad sa balita ng action. Patrol reports. Ginutod kay mo ya sang smart ya mato Action Eden no hindi ya kapextrohon. Action Hotline. Okay na lang ha. Ako na lang masugpunto una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sige. Dali lang. Sige, amo na mga ka-aksyon ano ang presyo sang bugas naton. Ti kamo na lang guro balabanta kung isa guro agon nga hindi tamayawan guro bakal ka bugas ang aton guro nga pagkaon na lang diri na lang kita ya adjust ano imbes nga tag duha ka scoop ang bugas ang kaon mo kada kaon imoon mo ng isa kang tunga abi galing kang gutom kagid abi kay gobra ka man daw hindi mo gid mapungan kung isa ko galingon mo kung gutom kay di ba labi na gid ko manamit ang sudan mo ba susko ti amo na no? Ang presyo sa bugas kita lagi guro maging mapisan lang kita guro para matupungan tani ang balaklon sa matag adlaw nga tanan mga ka-action. Good morning lagali naga-monitor sinimeteneyon ang Juanito Store sa Banga sang Gardenville dira ho sa Barangay Tangob no. Juanito Store Banga Gardenville dira sa Barangay Tangob salamat gid sa pag-monitor no. Si Lilia Taton Araman Warlito ni siya naga-monitor man. Almira Lima Lazarte, thank you gid. John Esteves, thank you gid sa Binondo Metro Manila. Si Madam Jinky Dayalagdo naga-monitor man sa aton sining nga pagpangalan. Bagta dugay. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato. Kita mo na. Mario Lemiminea, Action Bry mo on 20 pesos ang kilo. Base bala magtabo or matabo balik sa dati nga ang bugas may limit tag 1 ka kilo kay waay baklon. Tuod no? Nagkalhinabo na sang una nga mo sina. Action Hotline. Oo, sige. Lilia Tato naga-monitor man si Warlito nabasa ko na kay ina, no? Portiton mo. Good morning, Action Bry. Ga-monitor man kami diri sa Kaliling, Kawayan. Stay safe lang sa aton sa matag palabati mga kaksyon. Nagkisigya. Last 9:19 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. I-check naton ang police naton dito sa Pro 6. Ining may connection gihapon sa pagkadakop sini Balakay Police Staff Sergeant Jerwin Gulmatico. Ang police assigned sa Police Station number 2, isa ka investigador sa din nadakpan nga nagabaligya siya iya sang illegal sang armas lutang. Ti subong dang kumilik ganman pa. Na 10591 ang atubangon niya pagini kag administrative case gid no amo ning atubangon gid kwata ining atensyon liwat or ini nga balita because nga ini ta gusto nga masulit pa ini sa iban man nga mga kapulisan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental kag bisan sino pa nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles Magaksyon, ang spokesperson sang Pro 6. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Action Brian, good morning. Good morning si mga tagpalamati kag si mga tamalanhaw. Kahapon ang nagligad-gadlaw medyo nakibot man ang Bacolod nun sining isa ka miyembro sang PNP Bacolod City Police Office nga dakpan ang nagdakop siya ay Meg pala. Amo ning naga-monitor daw amo ni siyang former nga anti-task force tawag sining sir no amo ni sila naga-monitor gid sa mga kapulisan nga nagahimo sang hindi amo abi. Sir, sa amo sining kaso ni Police Staff Sergeant Katoliko, anong pwede matabo sa iya si sir? Considering kung example nadakpan siya during entrapment operation, of course may violation na siya no. Illegal possession of firearms and posibleng nga magapakatupang siya sa criminal case. It's because nga nagbaligya siya sa hindi lisensyadong armas. Okay. Sir, kung criminal case kag administratibo, diri kada sa administratibo, anong posible gid nga matabo sa iya, sir? Labi na gid sa profession niya. Sa kaso administratibo no, positive man nga pasakaan siya. No, it's because nga sa iyang ginhimo and hindi na kita sure no sa magiging penalidad niya in case no nga ma-prove ma-prove na truly maging commit siya nga isa ka krimen no and nagadepende na no sa mga ebidensya nga ipresentar and depende man na sa counter no sa subject police officer na maipresentar man niya ang ebidensya niya para proteksyonan ng iya kaugalingon. Pero sir, dira sa Pro 6 diri sa aton may mga case na gidman nga kaangay si Sir Abe no nga baligya sang illegal nga armas lutang si police and then kakasa serbisyo. May mga hitabo na bala sir? So far daw first time nato nini no napatian nga may isa ka
police officer nga nadakpan sa entrapment operation, no? Kung sa diin na nagbaligya sang hindi lisensyadong armas. And previously, syempre, may mga policeman kitang nakasuhan, pero other cases naman. Pero yun nga, as always, na reminder natin sa ating mga kapulisan na hindi mag-involve sa kung ano nga illegal activities, no? Always man naton ginahambal sa ila, gina-remind sa aton yung Chief PNP, sa aton yung Regional Director, and during my interviews na ang PNP leadership wala gid nagatolerate sang any wrongdoing, involvement sa aton mga kapulisan sa mga illegal activities. So ini isa ka example, no, nga wala nagapabaya ang PNP para limpyuhan ang iyang hanay sa mga individual nga naga-involved sa illegal activities. Sir, if you don't mind, sir, ining si Police Staff Sergeant Gulmatico, familiar man sa imo, sir, ang name niya? Because according to Police Colonel Joseph Martyr, ang BCPO Chief Director, before daw na-relieve man ni siya sa Bacolod, kaya gina-assign dira sa RP How. Posible may na-commit man nga lubag sa kasuguan sa PNP? So far, hindi kita ko familiar ini sa iya, no? First time ko ini na patian ang iyang pangalan. Okay. Sa criminal case naman, sir, anong amo to ang sa Comelec gun ban? Daw mo na, sir, ang case nga tubangon niya. Depende na, no? Kung hindi lisensyado ang armas, siyempre violation of 10591. And considering during this period is a Comelec gun ban, so na siya, ma-relate man na siya sa sa ginimplementar nato niya Comelec gun ban during this election period. Kuan kami bla, sir, nagahuna-huna man kami bala nga ang PNP subong do hindi nagin man matawag naton nga ang sweldo abi medyo kuan gid okay gid sa ila, pero may mga pulis pa, sir, nga kaangay sini, sir, no? sa inyo pananaw na, sir, anong nagkulang sa PNP para sa ila, sir, man? Duway nagin man na? Amo na gani na action, Brian, na ginarimind nato mga kapulisan nga marahambal mo. Pagapot sa salary, tama naman ka sufficient, no? Ang salary sa aton nga mga PNP personnel, it's a matter of financial management, and wala man nagakulang ang PNP organization sa pag-remind sa aton nga mga personnel pag-abot sa financial management. Kaya kung hindi ka kapalo sa imong financial management, biskan ano pa kadako sa imong kita, no? And kung may ara ka involvement sa mga illegal activities, so possibly isa ina sa mga factors nga magahimo sila sa kung ano pang hindi maayo, no, o kung isa ka krimen. And of course, dapat palagahan man nila, no, ang ilang serbisyo o kung trabaho, no. Kaya kung ikaw may pagpalaga sa imong trabaho, no, imo ina gampanan sang maayos, and sundon mo ang mga pulisiya nga ginapatuman sa PNP organization. Pag-intindi ko, si police, why man niya dumilian nga mag-sideline kung gusto niya magdegosyo, basta legal, yes, sir, anytime, basta sa mga off-duty lang nila. Sir, ano? Correct, Action Brian, no? I agree with sa imo nga wala man kita dumilian sa PNP organization nga mag-involve sa legal, no, pagnegosyo. And of course, dapat hindi lang mapektuhan ang imong trabaho or ang imong duty, no. Pwede mo na i-perform during your off duty. Yes, amo bala ng aton kay damo man ta kilala gani pulis nga kon off duty naga biyahe iya ka sa lakyan, sir. Grabe nga mga personalidad din sa biyahe sa lakyan. Ang iba nagadolo negisyo ka isda gani mo. Pero legal, way kagidya kontra chimpo bla, sir, no? Anytime. Correct in action, Brian, no? Kay kung legal ang imong ginahimo, no? Biskan nagatalikod ka, biskan wala ka sang sukpit nga armas kung ikaw pulis, wala ka dapat kadlo ka, no? Kung wala ka dapat kakulbaan, no? Pero yun nga, kung nagahimo ikaw siyang illegal, ang ina-mention natin permi, there's no forever, no? Sa mga illegal activities. Makalusot ka sa una, ikadua, ikatatlo nga beses, pero possibly sa ikatatlo, ikaapat, ikaw ang madakpan. Amo na ning pamatuod, sir, nga mismo ang PNP organization, why gid nagatolerate sa hindi maayo nga mga bagay kaangay sa tabo kay Gulmatico. Correct, Katoliko, sir. Ginambal always ang aton nga Chief PNP, Police General Jonado P. Carlos, and
pina-reiterate man sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Tin Idongbo nga dapat hindi ma-involved sa kung anong illegal activities like isabong, illegal gambling, illegal drugs, and other forms of illegal activities ng aton mga kapulisan. Sir, singit ko lang gamay 5 days more to go or 6 days na lang eleksyon na gid man sa Pilipinas kag damo na gusto nga matabo ng eleksyon. So far in place sa tanan sir ang aton nga kapulisan sa bugos nga panay. So far, Action Brian, sa bilog nga Western Visayas, ready na ang aton mga kapulisan. Naghulat nila kita sa tiyempo nga deploy na sila sa mga kaprobinsyanan or sa mga specific areas of assignment nila. Sa mga probinsya nga nagakinahanglan sa additional personnel for augmentation, na-identify na naton kung pila numero sa ang PNP personnel ang ila kinahanglan. And nakita man naton kung di naton pagkapuwaon ang mga personnel nga ipadala naton sa sinanga mga lugar. I'm stand corrected gali Panay, Western Visayas, Negros kag Panay. Sige. Good luck sa aton sir. Sining palabuton man nga election sa kabay pa nga mangin matawhay ini sir. Salamat sa mga serbisyo. Good morning. God bless sa aton sir. Salamat Action Brian and God bless. Action Hotline. Ginbalikan ta lang ini kay gusto naton nga ang kapulisan nga naga-monitor sa Matinion hindi gid pagsundon ang kaangay sini. Action Hotline. Kag hindi way sang clear cut pagin mo, no? Ti amo to ang posible nga mga atubangon gid kanugon sa profesyon, no? Hinablang halin ka sang grade 1 nga eskwela, magkuton ka no hando mo, gusto ko mangin pulis kay para pagdako ko ako ang mga tagpangapin sa mga ginapigos. Action Hotline. Di eskwela kay 6 years sa elementary, na? 4 years sa high school, ang college mo another 4 years na naman, na? Daw 14 years nga balik-balik mo sa eskwelahan, training ka, pagkatapos nagpulis ka na gid, pagkatapos usikan mo lang. Action Hotline. Usikan mong mga panahon to nga gin balik-balik mo sa bulutuan, ang gastos ang ginikanan kag subong nga hindi nakapwesto kanara na gid ka sa hando mo paning natabo bla, no? Base may mga kinahanglanon gid nga hindi sufisyente ang sweldo, pero temo na ambal naton may mga pulis kani dira nga kon day off nila gabiyahe sang salakyan, nagapamasahero, iba naga-taxi gani mo, iba nagabaligya ka saging kung ano-ano na lang, no? Mga kararuton da nga negosyo legal iya nga way kay mo sang may mapahamak or hindi ka man mapahamak. Action Hotline. Hambal ni Sir Noah Rodrigo gani siya basi madamo loan, gamay ang bilin miski dako sweldo, amo na ang need nila ang sideline. Kaysa ang imo lang nga income kag ang imo sining use sa imo sining income dapat ibalansihon mo gina mo. Oo, kung din lang asta gid ang kapasidad sang income mo, hindi ka magpasobra kay dira gina kung kaisa nagaabot ang punto nga mahimo ka sa mga bagay-bagay agod nga malabot mo lang ang imo sini nga lalabuton. Ti illegal kay mas madasig kwartada. Action Hotline. Pamaligya sang mga shabu, baligya sang mga palapaw, kung ano-ano na lang, kung ano nang himuon mo. Nasiglas 9:31 na. Action Hotline. Why na kita oras sa aton nga pagpangalagad o may isa pa nga nagpalaga. So Action Bry, maing aga tani kon kaluyan magdaog ang mabulos presidente manubo ang tanan nga balaklon, amon pensyon, madugangan, sikurit niya, no? Amo nang ginapangamuyo gid sa halos tanan. Action Hotline. Galing kay gaduda man gid kuya, dako nga duda gid sa utok ko kay nga ang gasto subong sa mga nagapapili sa Pilipinas, billions ang iban, feeling ko billions ang gasto, no? Di pagpungko kung dumaog din nila nakwaon ang billions nila man, ano nila na pagbawi? Alagan sa liga nila ng sweldo nila da. Kung pilang sweldo nila, honoraryo nila. Action Hotline. Amo nang dako nga pala mangkutanon da kung paano na SOP, tipilagid bing SOP abi maka coop up na, makatapar na sa gasto nila nga susko. Sa tarpaulin pa lang daan pila na ka milyon ang gasto. Action Hotline. Siga, sa ngalan sa regular nga Anchorman, Action Art tayo po ni Section Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati kita karon sa gabi sa Action Firing Line mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radyo. Good morning. God bless. Action Radio.